Mayong agagid mga kauturan, ari naman kita sa pagdulong sa inyo, sa pag-share sa inyo sa mga wala pa ninyo mahibal-i. Siguro sa iban siguro naton nga mga kauturan, may ara siguro dira nga balaan niyo naman ini. Pero ti mas maayo ni nga ma-remind man kamo, ma-remind man kamo sa mga utod naton dira nga ti way pa inalungong no. Ang aton nga tapikon subong gid nga tion mga kauturan, ano gid bala ang ginatawag nga Dios Dios no. Iti may ara kita nga Dios, ti may ara pa nga Dios Dios kun ano bala ilang mga Dios Dios bala. So kun nato na siya ibalik sa unang mga panahon, sa panahon ba ni Moises, kay ti may ara sang una nga iba nagahimo sila sang bulawan bala, daw rebulto bala nga amo na ila ginasimba, no? Kung sa Chinese naman ya, may ara man sila nga Dios ya mo ng si Buddha ang ilaya nga Dios sa Chinese. Sa mga Muslim naman, nga si Allah, ang si Allah nga ginatumod sa mga Muslim, amo na siya ang Dios nga amay, nga Dios nga amay na siya nga amo na siyang nagtugas ang langit sa lupa. So ang kinalain na sa mga Muslim kay ti si Ginoong Kristo, way sila nagatuo nga anak sang Dios si Ginoong Hesus. Ang ilang pagpati kay Ginoong Kristo nga propeta lang si Ginoong Hesus nga ginpadala mo lang ang kinalain sa mga Muslim. Nan. So ano gid bala ang natawag nga Dios Dios no? Ang ginatawag nga Dios Dios mga abyan, kung sino ang ginasaligan naton, kung sino ang aton nga ginasimba, sino bala ang aton bala nga daw saligan gid bala, halimbawa maisog ka sa pagpangatubang kay amo na sa saligan mo, kay amo na siyang Dios mo. Pero matuoy gid nga Dios, amo na siya ang Dios gid nga nagtugas sa langit ug sa lupa. Nan, amo na siya. Sino na siya? Siyempre amo na siya ang Dios nga amay. Dios nga amay nga nagtugas ang langit ug sa lupa. Ang Dios nga amay, may anak ina siya. Ang yabugto nga anak amo na si Ginoong Kristo na wala niya naging anak nga pareho bala nga daw anak sang isa ka babae, kundi ginanak niya na sa paagi sa Espiritu Santo no. Kaya ang Dios ya sa paghambal niya matuman ang tanan no, matuman ang tanan. So kita, halimbawa kita nangin anak mo kita sang Dios, why man kita nag-agi sa iyang taguangkan, why man kita ginbunag sang Dios nga naging anak kita. Kati may mga proseso ina nga mangin anak ka sang Dios na itakal na siya sa ulihi. Ang aton diri subong nga topiko, ang aton diri nga fokusan nga ano gid bala ang matawag nga Dios Dios, no? Ang tawag nga Dios Dios amo na siyang ginabaylo naton sa Dios. Imbes nga Dios ang aton saligan, may ara pa kita mga ginasaligan, no? Mga Dios Dios naton. Kung ano na siya, bisan ano man na siya, bisan bayo mo, halimbawa mabaka ang bayo ko ni amo ni ang akon nga amo ni nagabulig sa akon ang bayo ko ni ini ang akon ni nga gamit ni amo ni nagabulig sa akon daw way ka na sang iban bala nga ginapatihan nga makabulig sa imo, amo na lang na siya ang ara sa imo, amo na tawag nga Dios Dios nan. Kag may isa pa gid diri nga Dios Dios nga way matukiban sang iban nga abis ang iban mga larawan lang, mga rebulto o kun mga ano dira nga ginasaligan sang tawo, abi nila amo na ang Dios Dios. May ari pa gid Dios Dios mga kauturan sa mga nagapatid sa Biblia. So ari ni siya nasulat sa Kolosas 3:5 no, Kolosas 3:5. Mabasa niyo ni sa Kolosas 3:5 mga kauturan. Gani dapat ninyo patyon ang tawhanon nga handom, nga mga handom nga nagapanghikot sa inyo subong sang pagpakighilawas malaway nga pagginawi kailigbon sang unod malaot nga mga handom kag ang pagkadalok. Pagkadalok. Kay ang pagkadalok isa kasahi sang pagsimba sa Dios Dios. Nan. Kung dalok ka gali, way kagapanghatag bla, tawag nga dalok ka, ang imo lang. Ang iya sang iban imo pagid, na mo na siyang dalok. Na, kumbaga halimbawa, lain mo diyang maalwan mo, kung maalwan ka, siyempre giver ka, mabinuligon ka. Maluluyon ka, na mo na siyang maalwan. Pero kung dalok ka gali, sabi nga diri kag ang pagkadalok, kay ang pagkadalok isa kasahi sang pagsimba sa Dios Dios. Nan. Kaya abi naton larawan lang, abi naton kung ano lang ang aton ginabaylo sa Dios, amo lang ang Dios Dios. Gali ang pagkadalok gali, isa man ka pagsimba sa Dios Dios.
Sa tanan dira nga mga ako tanan kita kung kaysa gabatyag man sa amo sinao galing kisa nabatuan ta lang katibalaan naton nga kung dalo kita hindi man maayo tingnan magmaaluan kita magmabinuligon kita no magmaluluyon kita dapat kay kung dalo kita nasiling niya kay ang pagkadalok na isa kasahi sang pagsimba sa Diyos. Yan, diri na makita sa Colosas 3:5 basahan yung mga kauturan. Kaya ang dalok gali isa kasahi sa pagsimba sa Diyos man. So muna siya mga kauturan nasabat na naton ang palamang kutanon sang iban nga ano gid bala ang Diyos no. Tiyo lang taw lang kamo sa mga video naton nga gina-post kay ti damo kamo di matun-an. Way magtadi ka panamay sang mga reliyon way taga panamay di. Kati dapat respetuhay lang karon magsagi ta ka panamay damo kontrata. Ang himuon ta lang diri nga ihambal ta lang ng kamatuoran pero hindi lang ta manamay no kay ang tagsa-tagsa ka mga relihiyon may ara na siya nga doktrina no may doktrina sila ya iba-iba ang doktrina sa Mormon sa iban iglesia ni Kristo sa mga saksi ni Jehova sa mga born again sa mga Katoliko Roman Catholic sa iban pagid nga mga religion kung ano pagid nga religion dira may mga doktrina na nga isa kag isa nga ila ginatindugan. So kung aton ina siyang karon nga so damo kita kontra, no? Ang aton himuon dire importante ang Dios nga ginasimba naton wala na sang iban kundi ang Dios nga nagtugas sang langit ug sang lupa kag ang iya anak nga bugtong nga iya ginpadala nga si Ginoong Hesus dire nga nagpalansang sa cross agud nga kung sino ang magtuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na sa mga kauturan. So nasabat na naton ang palamakutanon nga ano gid bala ang Dios. So isunod na lang naton mga utod. Halimbawa, may problema kita no, kay ari na man kita kung may problema kita ano gid bala ang aton himuon nga siyempre mahulog man na siya sa Dios naman kita no. Makadto masalig no. Kung may problema kita ano bala himuon sang tawo nga problemado. Ang iba nga mga tawo nga problemado nagahikog na lang. Kay way na sila sang dangpan, kay way man sa nagtudlo sa ila kung paano sulbaron ang problema. Hari mga utod, i-share ko sa inyo kung paano sulbaron ang problema. So ari ni siya sa Bible sa Mateo 11:28, no? Kung paano sulbaron ang problema. Ari mga utod sa Mateo 11:28, pamatiin ninyo mga utod. Kaya mo niya siyang kasulbaran sang problema ninyo. Ang problema naton. Sige dire sa Mateo 11:28, sige dire, kari kamo sa akon tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan. Kag papahuwayon ko kamo. Nan. Sino na siya naghambal nga makari kita sa iya? Si Ginoong Hesus, no? Kung ginabudlayan ko na kita. Sige dire kari kamo sa akon tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan. Kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon guta sa inyo kag magtuon kamo sa akon. Kung sa aton pa magtuon mabasa kita primi Biblia, mamati kita primi sang Biblia sa magawali kay ako malulo kag mapainubuson sing tagipusoon kag makapahuway kamo. Ang akon guta mahapos kag ang akon karga mamag-an. Balaan niyo na mga utod. Sa tagsa nga may problema kita kundi na kita makadto kag ano aton himuon. Siling niya sa Mateo 11:28-29, kari kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Makari lamang kita kay Ginoong Hesus, mga muyo kita sa iya, isurinder tang problema ta sa iya. Kay siya lamang ang makabulig sa aton. Huwag na sang iban pa. Hindi ka na makasarang sang imo problema sa kabugat. Kari lang kay Kristo. Kari ka lang kay Kristo. Kay patud gid nga magamag-an ang imo nga problema kag masulbar ang imong problema hindi lang magamag-an kundi masulbar gid ang tanan mga palaligban pabay siya nga mag workout pabay siya nga maghulag sa imo kabuhi itugyan sa Ginoo ang tanan mga problema kay solusyonan gid ni Ginoong Kristo kari kamo sa akon tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan kay papahuwayon ko kamo Mateo 11:28. Mula na mga utod, madamo gid nga salamat sa inyong pagtan-aw. Kag God bless gid sa aton nga tanan.